Babayi. Babayi kaangay sa isa ka bulawan sa sining kalibutan. Bangod sini, sila aton palanggaon kag dapat pagahalungan. Tungod sa ila dako aton mangin paslamatan. Tungod sa ila natawo kita sa sining kalibutan. Ang isa ka babayi na puno sa pagpalangga. Pasalamatan naton sila tungod sa ila nga gugma. Sa landigan naton, rason sa kalipay kag kasadya, simbolo sa paglaom mga klase sang tinuga. Aton pagtamod kag pag-pressure ihatag sa ila, tagaan ta sila respeto kag importansya. Nanay, manang, tiyaon, lola o kon asawa, inspirasyon sang tanan, inspirasyon sang kada isa. Aton sila tipigan kag hindi pagsakiton. Gahom sang gugma ginapakalabot nila sa aton. Kung hindi naton ini sila pagkilalahon, madulaan sang kasanag ang kabuhi naton. Sila hindi babayi lamang apang may araman sang maihatag, kalinong kag paghidait sa panimalay ila ginapaiwag. Babayi nagatudlo sa aton pakadto sa kasanag. Simbolo ang babayi sa dedikasyon, kusog kag pag-uswag.